Mga establishmento sa Bacolod City nga nagbukas apisar sa Enhanced Community Quarantine o kung ECQ, posible kanselahon ang business permit. Ining balita nga itong gintutong ka. Nagtugas ang pangduhaduhang ginapatuman ni General Community Quarantine o kung Modified ECQ sa Negros Occidental sa mga negosyante sa Bacolod City. Hindi matapos na kalabot sa Bacolod IATF ang reports nga pila ka mga establishmento kaangay isang hardware ang nagbukas sa syudad sa Bacolod kasunod sa pagbukas man sa mga negosyo sa mga kabanwahanan. Ang damo businesses nga open. That I do not know kung abay sila kubalong hindi tayo Anders province. Ginatipon karon sa City Legal Office ang mareklamo, laragway, kag dokumento agud mapaimbestigahan ng mga negosyante. Ara subong sako subong ang inspection sang City Legal. City Legal in coordination with the police, no. Actually, they are actually violating the law na eh. Posible makansel ang business permit o kung makasuhan sa paglapas ng pagsulundan ng ECQ ang mga nagabayular nga negosyante. Ang tanan subong nagapaninguha nga matapos na nitani ang COVID. Pero may ara man tayo iban nga mga utod, nga gapaninguha man yang sila lang anay naman niya ang makaganar. Una na nga nagpabutyag ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industries nga kung posible pahanugutan ang pila ka mga non-essential businesses nga mag-operate agud hindi man matam-an sa nagapadayon nga krisis. Upod, kay Reyna Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.